Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mano-mano nga pag-brownout posible nga magapadayon bangod sa kulang nga power supply. May 3 ka mga dugang nga napatay sa COVID-19 sa Bacolod City. Babae nga nagatabok sa pedestrian lane, pilasod matapos mabungguan sa motorsiklo. Pablo Luis Escona, ginapoint bilang acting SRA administrator. Kag sa Good Vibes, White Sand Beach Resort para sa mga cowboy sa Triping ni Romeng, kag Mountain Tiger Search and Rescue nga grupo sa Baganihan. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, padanang hinampang sa regional meet sa Aklan, kag ang Negros Occidental ang isa sa mga nagapanguna sa medalya. Sa elementarya, nagapangunang Iloilo nga may 14 ka gold sa 12 noon nga medal tally sa Western Visayas Regional Athletic Association meet. Nagasunod naman ang Negros Occidental nga may 11 ka gold. Aklan may 3 kag Capiz 1 gold. Sa secondary naman ang Negros Occidental ang may 15 ka gold. Ang Iloilo may 14, 8 naman ang sa Aklan, 4 sa Antique kag 5 sa Guimaras. Sa Para Games, 25 ang gold sa Iloilo. Siyam ang Negros Occidental, 2 ang Aklan, kag 1 ang Capiz. Personal nga nagbisita sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga humalampang sang probinsya sa paghatag sang suporta sa ila kag sa pagpasiguro man nga maayo ang ilang nga kahimtangan. Wala sa may ginpromisa si Lacson sa ilang nga incentive. Hindi pa man sigurado suno sa iya kung mahatagan sang incentive ang mga magadaog. Luyag sang gobernador nga mahaylo ang mga humalampang, labi na ang huben pa nga ang motibo sa ilang nga paghampang bangod sa ilang nga huyog sa sports o kunayhan para sa ilang nga pamilya o kun para sa bugal sang probinsya kag hindi tungod sang financial incentive. We're not sure if there will be an incentive, but I especially young athletes, they should do it first for their school, for their family, and not to be motivated financially, especially in those age. Let's not get them used. Yeah, especially elementary. It's for the love of the sport, it's for the love of the school, love for the province. There should be pride, in their representing Negros Occidental. Sa number 9, house-to-house campaign, pagdugang sang personnel kag vaccination site, ang pila sa mga pagahimuon sa Department of Health sa Bacolod City, agon tumapaiway ang kaso sang polio, rubella kag measles. May report si Nico Delfin. Hindi lang ang nagasaka nga COVID-19 cases ang ginakabalak-an karon sa Department of Health sa Western Visayas. Ginkumpirmar ni DOH Regional Director Dr. Adriano Subaan nga may kaso na sang rubella sa Bacolod City kag ining ila ginakahangawan mangod posible magresulta sa outbreak. Sa records ng City Health Office, 3 na ang kaso sang measles kag rubella sa syudad. Bago lang po natin na-contain yung COVID-19 at meron na naman tayong new threat, bagong banta na hinaharap at we are doing this to prevent that. Kinamahan po tayo dyan. Kasi pag sinasabi natin highly urbanized cities, ito yung mga lugar na maraming tao, na dikit-dikit yung bahay, mataas yung population density. Kung magkaroon po ng merong measles na kaso dyan, mabilis pong pagkalat niya kasi halos makalapit yung mga bahay, mga bata, maraming tao. Lalo na pag mababa po yung accomplishment natin sa FIC. Gani ginlonsar man sang DOH6 ang Chikiting Ligtas 2023 sa Bacolod City Government Center agod mapabaskog ang kampanya sa vaccination program sa mga kabaranggayan. Tuyo sang supplemental vaccination program nga 95% sa mga kabataan ang mapangapinan batok sa measles, rubella kag polio. For augmentation to Bacolod City, wherein a total of 2 doctors, 12 nurses, 2 midwife and 1 pharmacist will be provided by the Department of Health for the upcoming supplemental immunization activity. First po, mag-house-to-house visits po tayo
sa lahat ng mga dwelling areas. Magko-conduct din po tayo ng fixed post na vaccination session kung saan lahat po ng primary care facilities magba-vaccinate din po o magbibigay ng mRNA-OP vaccine po natin. And lastly po, maglalagay din po tayo ng vaccination post sa mga temporary fixed sites din po. This includes po yung mga areas na highly populated o yung mga area po na madami po dumadaan ng mga bata o tumatambay ng mga bata o namamasyal ng mga parents, no, sa kasama po yung mga anak nila. Sa records ng DOH-6, 59% pa lang ang ginakabig fully immunized children o kun mga kabataan nga nabakunahan na kontra measles, rubella kag polio. Target sang immunization program nga magasugod sa Mayo 2 nga mabakunahan ng masobra 660,000 ka mga kabataan nga nagaedad 9 months old tubtob 59 months old kontra measles kag rubella kag masobra naman 769,000 ka mga kabataan nga mabakunahan kontra polio sa Western Visayas. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 8, underground cabling system kag duha ka iban pa nga proyekto ang hindi madayon bangod sa pagdubo sa loan agreement. May 300 million pesos ang igatalana kuntani nga pondo para sa ginadihon nga underground cabling system nga ipatuman sa Lacson Street ug galing tungod sa pagdubo sang loan amount nga hulamon sang local government halin sa Development Bank of the Philippines, hindi na ini mapunduhan pinaagi sa loan upod sa duha pa ka mga proposed development projects sang syudad sang Bacolod. Sunod kay Councilor Thady Saison, pamuno sang Committee on Finance ng Konseho, mahimo mapaidalom sa public-private partnership ang underground cabling system nga amo ang kuntani solusyon sa kampanya batok sa mga spaghetti kag kinawatay sa nga kable. Halin sa 5.5 billion pesos nangin 4.4 billion ang nakasugtan sa Bacolod City Government nga hulamon sa DBP para matigayon ang mga priority projects kabahin diri ang lot acquisition, construction sang legislative building, major city markets, rehabilitation sang daan nga city health centers kag iban pa. Ang pagnubo sang loan amount epekto man sang pagnubo sang national tax allotment sang syudad. Nagapati si Mayor Albi Benitez nga pinaagi sa sini nga mga proyekto mas mapadasig pa ang pag-uswag sang Bacolod. Per project. Per project ang withdrawal kag ang payment iya hindi man niya per nga tingbon kwa kundi per ano bala ng per performance bala sa construction. Usually may ano na mo nga every 10% mobilization and then after 25% nga natapos mo amo na pagbayad liwat, after then 50% bayaran ka naman 75 hasta mo 100 staggered payment pa na sa inyo. Sa number 7, duha ka mga minor de edad arestado matapos makitaan nga ginasakyan ang kinawatan nga motorsiklo sa isa ka jail officer. Ginaresto sa kapulisan ang duha ka mga minor de edad matapos maaktuhan nga ilang ginasakyan ang kinawatan nga motorsiklo nga ginapanag-iyahan sa isa ka jail officer sa Dumaguete City, Negros Oriental. Sa naglikad nga Biyernes, ang nag-report si Jail Officer 1, Flor de Liz Peñaranda, naging kawat ang iyang motor nga nakapark lang sa atubang sa BJMP sa Dumaguete City kung saan siya nagatrabaho. Kagabi, iyan aktuhan ang duha ka mga minor de edad nga nagadala sa iyang kawat nga motor. Dito kag nagpangayo siya sang bulig kag ginagas ang duha ka mga minor de edad. Na-recover na ang motor kag gindalaman sa Women and Children's Protection Desk sang Dumaguete PNP ang mga minor de edad. Sa number 6, notorious nga kawatan ginlak kag gindiretso sa police station matapos maaktuhan nga nagapangawat sa modernized jeep. Arestadong 43 anyos nga si Ryan Rendon matapos ini maaktuhan nga magpangawat sang cellphone sa sulod sang modernized jeep sa Barangay 12 sa Bacolod. Sunod sa PNP matapos madakpan sang mismo amay sang iya kawatan, gin-automatic lock sang driver ang portahan sang jeep agun hindi makagwa si Rendon kag siya ang ginrekta dala sa Police Station 1. Suno sa police, notorious nga kawatan si Rendon kag nadakop na sadto bangod man sang pagpangawat kag bangod man sang illegal nga droga. Panibago nga kaso nga theft ang ginpasaka batok sa iya.
Sa number 5, isa ka babae ang pilason matapos nga mabungguan sa motorsiklo samtang nagatabok sa pedestrian lane. Yaring report. Hinali na lang naguntat ang lakat sa trapiko sa may Burgos Extension sa Bangka Villa Villeta sa Barangay Estefania sa Bacolod City kainasang aga. Natumba sa tunga sa karsada ang nagatrabaho sa simbahan nga si Mary Ann Diaz matapos mabungguan sa motorsiklo nga ginamaneho sang isa ka babae nga estudyante. Pagkadto na kuntani sa simbahan si Diaz para mag-duty, sang hinalit na lang mabungguan sa motorsiklo. Samtang ginahulat ang ambulansya, ginpayungan si Diaz sa mga residente bangod sa nagatagiti nga init. Sa simbahan siya kobra. Tapos ano nakabunggo siya motor? Ang nagasakay sa motor, duha ka mga babae nga estudyante. Ang isa may bagras kag nagbatsag sang lingin sang ulo. Dugay-dugay, nag-abot na ang ambulansya kag gilaw naging karga si Diaz. Istorya sa mga residente sa lugar, masami, may nagakabungguan nga pedestrian sa sining nga bahin sang dalan. Bisan kuno sa pedestrian lane nagatabok ang mga tawo, wala nagabahar ang mga salakyan kag motor. Kakadalasan din may katabok. Kaya katabok? Tulog mga salakyan, mga motor gid lang. Magamuni oras. Magsila ko ay. Yan oras nang wala ka tulog mga motor. Wala ka pundo. Wala gatag lugar. Kita na nila sa pedestrian hindi pa sila matulog. Gilaw naman naging karga sa ambulansya si Diaz kagin pa-check up man ang sakay sa motorsiklo. Natukiban sa PNP nga expired ang lisensya sa estudyante nga nagadala sa motorsiklo. Natara na sila nga magatubangay sa pamilya sa nasamaran nga babayi para asikasuhon ang pagpabulong sa iya. Sa number 4, masobra sa 222,000 ang target sa Negros Occidental nga mabakunahan para sa measles rubella supplemental vaccination. Para sa bilog nga bulan sa Mayo sa supplemental immunization activity sa idalom sa Department of Health, 222,590 ka mga kabataan nga nagapang edaron 9 months to 59 months ang target nga mabakunahan sa measles rubella vaccination. Ini base sa datos nga ginpagwa sa Provincial Health Office. May priority naman sa vaccine allocation para sa polio vaccine ang Binalbagan, Pulupandan, Ibi Magalona, kag Kabankalan. Ginasuportahan sang probinsya ang kampanya sing DOH kag ginalauman nga wala pa nadangat sa vaccine fatigue ang publiko. Samtang 14 naman ang na-record nga new COVID cases sa Negros Occidental. 81 ang active cases sa karon. Humalin Enero tubtub Abril 26 suno sa Provincial Health Office, 10 ang COVID-related deaths sa Negros Occidental. Suno kay OIC Provincial Health Officer Dr. Gurley Pinongan, posible man nga ang iban diri gikan pa sa 2022 kag late lang na report bangod sa proseso sa reporting. Ang COVID deaths hindi man makabig nga makaalarma suno sa gobernador pero labing ginalikawan ang deaths tugas ng COVID. Padayon ang paghaylo sa publiko nga magpabakuna para mapangapinan ang kaugalingon kontra COVID. Sa number 3, tatlo ka mga pasyente nga lunsay unvaccinated ang dugang nga mga napatay bangod sa COVID-19 sa Bacolod City. Lunsay unvaccinated ang duha ka mga senior citizen kag isa ka 12 anyos ka lalaki nga dugang sa napatay sa COVID-19 sa Bacolod City karon nga bulan sang Abril. Naglabot na sa karon sa 13 ang COVID-19 related death sa syudad humalin sa Enero base sa records ng Emergency Operations Center. Sunod sa kay City Health Officer Dr. Carmela Hinsoli, mayara sang na-record nga clustering of cases. Gani ginapadayon naman ang monitoring kag contact tracing ilabi na sa mga nagapabilin nga active cases sa mga kabaranggayan. Magluwas sa temporary treatment and monitoring facilities sa syudad, nakahanda naman karon ang mga designated COVID hospital beds sa Bacolod. Parayon ang panawagan sa Department of Health sa mga unvaccinated ilabi na sa may mga comorbidity nga magpabakuna sa health center. Unvaccinated. May mga comorbidities ba? Kalabanan? Actually, ang iban sila nga unvaccinated, yes, because may mga edad na. Pero ang tuwan ni ka-kids, may comorb na nga daan. May mga cerebral palsy, hindi na siya allow. Kag may mga sepsis. Sa number 2,
Negrense nga si Pablo Luis Ascona ang gina-appoint karon bilang acting administrator sang Sugar Regulatory Administration. Sa ginpagwa nga announcement sa Presidential Communications Office si Ascona, ginapoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang Acting Administrator and Chief Executive Officer ng SRA. Sunod sa PCO nga announcement, ang appointment ni Ascona ang sumugod Abril 20. Nabakante ang posisyon kasunod sa resignation sang Negrense man nga si David Thaddeus Alba, may kangtanan sa iya nga ikaayong lawas. Ginapoint status si Agriculture Senior Undersecretary Domingo Pangaliban bilang OIC sang SRA antes ang appointment man ni Ascona. Ginaabi-abi naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang appointment ni Ascona kag nagalaom siya nga kun wala pa napunan ang nabakante nga posisyon, isa pagid ka Negrense ang magapungko diri. Oh, well, that's good. Again, we've always wanted a Negrense to head SRA, no? I hope the replacement, because there's one vacancy, I understand, so I don't know if that is still vacant. I hope that will be another Negrense. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Padayon sa gihapon ginahibalo sa karon kung ano ang nanging diferensya sa grid nga nagresulta sa kulang nga power supply sa Visayas. Samtang mano-mano nga pag-brownout, posible sa gihapon nga ipatuman sang NGCP. Ginahibalo pa tub-tub sa karon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP kung ano ang nanging ugat sa natabo nga grid disturbance. Launa 51 kahapon nga nagresulta sa kakulang sang supply sang kuryente sa Visayas. Bangod sang diferensya sa grid, nag-issue sang red kag yellow alert ang NGCP kag nagpatigayon man sang manual load dropping. O kung mano-mano nga pag-brownout agud mabalanse ang supply sang kuryente sa mga konsumidor. Hindi pa mahambal sang NGCP kung nagakaego na ang power supply sang kuryente sa karon bangod sa may mga power plants pa sa gihapon nga wala naga-operate matapos ang natabo nga disturbance sang kahapon. Posible mag-issue sa liwat sang yellow alert karon sa gabi ang NGCP kung may kakulang pa sa supply sang kuryente. Subong nga hapon may pila ka mga lugar nga naka-eksperyensya sang fluctuations sang kuryente sa Bacolod. Gani nagpabutsag din naman sang kainit ang mga konsumidor bangod sang halit sini sa mga appliances. Ginklaro man sang NGCP nga ang kakulang sang kuryente ang dalalang sang wala pa matumod nga diferensya sa grid kahapon kag hindi pa masiling nga sang NGCP nga dala ini sang mainit nga panahon bangod padayon pa nga ginahibalo kung ano ang cause sang grid disturbance. Okay. Hindi na siya for everyday, no? Sa kahapon lang to nag-start sa kahapon. Nakabasi mo lang ma-generalize nila, but later how nga may ara kita nga sitwasyon nga muna. Those na special case sa kahapon because of the disturbance, gani. So, siyempre, si NGCP, sir, as the system operator nga nakakita isang demand kag sang supply, i-ginabalance na naton, sir mo. Kaag para naman sa pabalo namon niya pang pag-good vibes sa inyo sining nga weekend. Nagapangita ka mo balas ang budget-friendly nga beach resort pero maputi iya ang balas. Matinaw kag nagablu ang tubig. Kag, hindi mo na kinahanglan pa magsakay sa bangka. Mayara kami sa natultulan, pareho sini. Ang ginapanag-iyahan sa isa ka 32 anyos na isa ka teacher sadto. Ini nga aton nga lagawan buwas sa tripping ni Ruming.
Nasunugan man sila sang balay kag makapila na kabeses nga nabutang sa ital-ital ang ilang kabuhi bilang rescue volunteer. Pinupod sa katapos ang Mountain Tiger Search and Rescue sa Papasko ka nagaserbisyo sa sulod sang 30 na katuig nagapabilin nga inspirasyon sa mga rescuers sa Bacolod City. Piladri ang iyan man naluwas sa katalagman ang ilang istorya sa sininaman nga episode sa Paganihan sa Sunday. Nabarb ko namin, kadya ko puti ang balas ng beach, no? Kami may kapili ka pa picture. Kag ang namin, gid kay budget friend. Kanta-kanta mo na ginapangita, for sure. Kag ang Tiger Mountaineering Group, to kadugay ko na sila nabatian, Barb. At least until now, ara sila gihapon, nag-exist na gabulig. Kagami ito mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!